Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ang pagpatukod sa isa ka Provincial Interagency Task Force batok sa peste nga RSSI nga naghalit karon sa mga katubuhan sa Negros ang ginaduso ni 5th District Congressman Dino Yulo. Pagpatukod sa Provincial Interagency Task Force nga magatutok sa ginatubang nga problema dala sang RSSI ang ginapanawagan. Ginaduso ni 5th District Representative Emilio Bernardino Yulo ang pagpatukod sa Provincial Interagency Task Force para sa RSSI. Tuyag niya nga ang provincial government ang magapanguna sini. Iya ginapanawagan man ang Department of Agriculture, Sugar Regulatory Administration, Bureau of Plant Industry, Land Bank of the Philippines, mga concerned local government units kag iban pagid nga mga nagakaigbo nga ahensya nga gilayon nga mag-convene bukas siya sa pagbulig diri. Miyara sang task force ang SRA pero suno kay Yulo kung SRA lamang hindi masarangan sini ang ulubrahon. Kulang man ang ahensya sang personnel kag logistics. Ang problema sa RSSI mahimo nga mangin province-wide bisan pagani mangin island-wide suno sa iya. Sa June 11 nga report sang SRA nagdangat na sa masobra 4,800 ka hektarya sang katubuan ang naigo sang RSSI sa Visayas. Sa sulod sang anong kaadlaw, kumalin sang June 5 nga report sobra sa doble ang ginsaka sa kalaparon sang katubuan nga naapektuhan sang RSSI. Sang 2025, nagdeklarar sang state of calamity bangod sang RSSI ang Negros Occidental. Tuyo sadto nga magamit ang pondo para makapatuman sang tikang nga mapatuman o kung mapamatukan ang RSSI. Karon suno sa Kayulo, ang mga dalagpo nga sugar planters may saranga makabakal sang pesticide. Pero dapat mahatagan sang konsiderasyon ang sitwasyon sang magagmay nga mga mangungumang apektado ang mga sugarcane farmers. Base kinahanglanon ang calamity fund para diri. Samtang gina-verify nila ang reports nga mayara man sang pagpang-atake sang fall army worms. We would like the governor to take the lead. This is not just an agricultural problem. After a while, this is going to become an economic problem and a social order problem. Pero mabulig ka man sa convening. Oo, ako yan mabulig ko. Actually, nagpanawagan ko.